Kag sa number 1, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nag-announce na sang suspension sa tanan nga rice importation sa sulod sa 60 dias sumugod Setyembre 1. Inibilang sabat sa sitwasyon sa mga rice farmers nga nagapangayo sang bulig sa tunga sang barato nga presyo sang baklanay sang palay. Pila sa mga grupo sang rice farmers sa Negros Occidental ang nagalaom nga magasaka man kuntani ang presyo sang baklanay sang palay. Suno kay Pedro Limpang ang presidente ng Federation of Irrigators Association Central Negros Bago River Irrigation System sadto yara sa 14 tubtub 15 pesos ang kilo sang baklanay sang palay. Ang kapital sa mga mangunguma 13 pesos. Halos hindi sila makabawi. Ginmando na ni Presidente Marcos nga mangin 18 pesos ng baklanay suno sa iya. Mas maayo pagid kuntani magdangat sa 20 tubtob 30 pesos ang baklanay suno kay Limpangog. Nagapanawagan sila sang tikang para magmaayo man ang presyo sang baklanay sang humay nga hindi man maapektuhan ang presyo sang bugas. Suno kay Limpangog, ginsuportahan nila ang House Bill number 1 o kanang Rice Industry and Consumer Empowerment Act nga ginfile mismo ni Speaker Martin Romualdez. Isa sa mga tuyo sini among pag-restore sang regulatory powers sa National Food Authority sa pag-intervene sa rice market kag pagdumili sang hoarding, profiteering kag price manipulation lakip na pag-correct sang rice tarification law. Ginaabi-abi ni Governor Eugenio Jose Lacson ang tikang sa presidente nga nagatuyo magpangapin sang interes sang mga mangunguma. Ang farm gate price sang palay, no? Pwede ang ating nga presidente nagmando nagidmaan nga ang NSA mamakal tani, no, sang humay nga tag nga labtong o kon fresh palay sa tag 18 pesos, no? Ay ang aton tani pagidiraya mas nami pagid kung patasan pagid ang farm gate price ng palay, fresh palay, no, sa aton na probinsya o sa ibang mga lugar from 20 pesos to 30 pesos para nga si mangunguma naton malipay pagid. O kung nabuhi man ang ilang mga pamilya. I think the buying price of palay has really gone down and using the supply of rice that we have in the country. So this is really to protect and I am in favor, no, because ginuna sa presidente ang farmers rather than the traders.